Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagikan sa sur nga bahin sang probinsya sang Iloilo, yari naman kita karon sa nanorte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. Sa Banwa sang Leganes, mga 11 kilometros lamang ang iya kayayoon gikan sa syudad sang Iloilo. Ila ginapatihan nga ining Leganes isa na ka settlement antes pa nag-abot ang mga katsila dire. Ginasiling nila nga ini nga Banwa karon isa anay ka coastal area kag isa man kakatunggan nga may ara sang medyo basa nga duta nga ginapuy-an sa mga pumuluyo dire. Kag ang mayor nga pagangapuy-an nila amo ang pagpangisda, salt making, kag amo man ang farming. Kag sang nagsugod na damo ang mga pumuluyo dire gikan sa sadto anay Banwa pa sang Haro kag Santa Barbara sadtong tuig sang 1858 gintuga na gid ini bilang isa ka pueblo nga ila ginhingadlan nga Banwa sang Valencia kag ang iya patron amo si San Vicente Ferrer nga nabunag didto sa Valencia, Spain. Apang sa pag-argumento kag pagdebate sang sadto nga mga pumuluyo, ang mga otoridad sang katsila nagdesider nga isyan ang ngalan sang Valencia nga Banwa sa ngalan nga Leganes in honor and in memory sang isa ka banwa sa tupad sang Madrid, Spain nga kung tawgon Leganes, Spain. Sadtong tuig 1903 sang nagpungko na ang mga Amerikano diri sa Pilipinas kag nagpapanaog sang isa ka Commission Act nga kung sa diin ang mga magagmay nga mga banwa nga may magagmay nga mga income iga-dissolve kag iga-merge sa mga dalagko nga banwa nga may mga dalagko man nga income. Kag ang Banwa sang Leganes gindissolve kag ginhimo na lamang nga parte sang Banwa sang Santa Barbara. Hantod sa tong 1916 sang ang Banwa sang Leganes ginsaylo naman sa Banwa sang Haro. Apang sang 1940, paagi sa Executive Order number 241, ang Leganes ginbalik na gid bilang independyente nga banwa o pueblo nga may kaugalingon nga gobyerno. Hantod gid karon ining Leganes nagapabilin nga isa ka madinuagon kag madinalagon nga banwa diri sa nanorte nga bahin sang Iloilo Province kag nangin parte na sang Iloilo Guimaras Development Area. Sa inyo dason nga pagbisita diri sa Iloilo, hindi magkalipat, maghapit kang mag-apresyar sang matahom nga banwa sang Leganes. Para sa ihibalo sang mga Victoriasanon, ako, si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.